Hotline. Pero ari ang punong barangay sang Mansilingan at sa barangay Kapitan Rodolfo Boy Pico on the line. Kap, good morning sa imo si Action Art Live kasubong sa Action Hotline. Good morning, Gid Action Art, no? Good morning sa imo program kung sa imo sa mga tagpalamat sa mayong agagid. Oo. Siling ko, considering sang kadamuon sang population sa area mo, siling ko sa isyo sang kolera kag dengue, daw ay kagin madula sa listahan, sir, no? Baho, no? Kaya bali sa Mansilingan, sa Liligan o Simana, may case ita din isang cholera, no? So, bali, ang ginhimo sa City Health Office, nagkuha sila water sample sa ginasource ang tubig yung nakuhaan nila sang victim, no? Okay. Duwa to ka water sample ang artificial well, ang well nga ginakuha nila sa Idila Sulbalay nga nakapaagi sa electric motor pump ang isa sa tubig na ginailuman nga ginabakal nila nga purified water. Okay. So, bali nagwa ang result nga negative, no, sa bacteria nga nagakos ang cholera. So, bali ang suspitsyo nga base sa mga may nakaon siya, no, sa mga pagkaon niya nga nakaon, may posible nga base dito naghalin, no, dito yung nakuha ang bacteria. Ang klaro dira at least ang mga water sources within area nga ang 37 years old nag-positive, okay no hilway sa paggamit pag-inom sa publiko. Bali ang water source, no, nga ginakuha sa mga tao sa Mansilingan kay nagkandak man tong CHO sang apat ka artisan well. Okay. Lima ka wells including sinang isa na nga ginadrive sa electrical motor pump sa sa victim. Kag may apat ka mga artisan wells dira sa palibot. Okay. So bali ang ginkandak sa City Health, no, cholera test, no, may ana siya kuan bala ng bakterya gid man, no, pero inisya wala hindi diabla masyado nga nagakos ang kuan kito aran ande nga daan sa mga konsong duta gid. So bali ang ginhimo lang sa barangay, no, after sa tong test para lang ma-ensure nga makakuan ang sa tao da ma-prevent man bala in kaso kung mag-positive din man abi ang testo sa bakterya nga nagakos ang cholera. Anti sina nagabot ang result, nagtandak ang barangay sang decontamination, no, bali mga sobra pulo to artisan sa palibot na ang ginpamutangan sang chlorine, no. Okay. Para masigurado nga kung may bakterya din man makakuha siya. Last week po namon di kanda ko manugduwa na kasimana. Okay. Pero ini ang sabahin sang victim, no, nga victim sang cholera. Kaya mo na, no, negative ang duwaya ka water source nga ginakuhaan, ang pag-inom ng tubig nga ginabakalya, at ang tubig nga ginagamit niya sa mga pagpanglabada, paligo, paghugas sa mga utensils nila, negative sa bakterya nga nag-cause ang cholera. Kaya ang suspicion nga base sa pagkaon, no, may nakaon siya nga kontaminado sa bakterya nga nag-cause ang cholera siya. Okay, no, kaya hindi malangyan tubig actually ang pwede ka maka-acquire sa ning cholera, saan mo, no? Kag ma-consider siya ay isolated case, kay sa kalapad sina nga purok, kag ang dira sa sulfur nga ginaistaran niya, amo lang kalabot-amo din sa mga informed settlers, plus sa ila sulod balay, kadamo na sila, kaya may mga boulders na siya man lang yung biktima, no? Siya man lang yung biktima. Amo na, lakwalaya, subong na prove na hindi sa tubig nakuha. Wala kita kay Malo, kundi siya nagkanto, nagbakal-bakal pagkaon na, kung anong pagkaon niya, na may kontaminado sang bakterya. Isaya kapag kaon, posible nga nakaon. Okay. Amo to. Nga may aras ang coliform bacteria nga mo ning nagatuga sang cholera. Ang coliform na daw pa nang siya gani hindi pina siya bala kundi pro makakos man siya sa diarrhea kung matamaan ka, no. Pero ang bakterya nga ginatulaan nga makolera ka, negative ya, no, sa tubig.
I see. Amo na ang posible sa pagkaon niya din. May nakaon siya, no, may nakaon siya nga Nga kontaminado. Kontaminado, no, sa Okay. mga bakterya. Yes, sir. Pero naman kabalukat ang yes ang DOH yung kwan sina nga advisory. Once gani may one case nga nagpositive sa area mo, most likely pwede ka maka-declare nga inang lugar ina ka area may outbreak, no? Pero ano sir, why naman yan, no? No need na for the barangay to declare nga may outbreak na sa area mo kay since nga naka-recover naman ang patient. Okay, after sa to sa isa ka victim mo ay naman dayon, hindi na consider outbreak siguro. Posible kung mga duwa. Isolated lang siya. Like ang dengue, although isolated case na siya, no? Like Okay. ang dengue, kung may duwa, tatlo, mag-consider na nga may clustered cases na, magsiling ka outbreak siguro ya, yung lamo, no? More than two siguro nga victims, so more than one, makasiling kita nga may outbreak. At isolated case, no? Kasi posible may nakaon siya. Yes. Pero dara sa imo, kay kundi nagligad ang Sanitary Division sa City Health Office, kagupod na ang sa Permits and Licensing Division, nag-check sa mga permit sa mga nagabaligya balasong tubig, no? Ini mga water refilling station. Dara sa area mo, sir, may ara manda nga mga water refilling station nga may ara kulang sa mga permits? Dili sa Munda mo di sa refilling station. Hindi na ko sigurado kung may ari nga naga-negosyo, no, ay business permit o laban-laban ay mga business permit sila. Bahin sa question kung bala ina kontaminado o anong ila tubig, no, kaya sa ako lang experience pero kaya bakal mo kami siyang tubig no, para sa inom lamon ang purified water. May mga stages man mo nga ginakuan ang like sa among ginabaklan 24 stages na siya nga pag process konsang tubig ang proseso no nga pwede mo niya mainom. Laban-laban negative din siya. Ini lang yan sa mga artisan wells, no? Ang artisan wells nga gina-install sa barangay kag isang gobyerno in general abi. Wala manilila ginailuman, no? Pero correct, panglaba malaga paligo na. Panglaba o kag pang-brush utensils. Pero according kay Dr. Gregstan, bisan wala mo ginainom, kay kung maligo ka, maglabay sa bibig mo kasi ginadilap-dilap mo. Correct. Kung sa mga utensils mo, nagatapik na ng bakterya, kaya mo lang kinanglalon nga i-quagid, no? Para mas masigurado, especially ang mga utensils ilapuhan gid, no, para masigurado nga kung may bakterya gid niya ti matatay sa tungod gayun kuan sa nagabukal nga tubig. Aha. Pero kap subong niya do okay na, no, kung particular do at least dira sa inyo area do kampante na kamo nga ini nangin isolated case lang kag may mga tikang naman ginimo especially atong pagpamutang sang chlorine. Yung noon ba sa sinatang area sa Sogfor sa isa ka pulok na sa Makias, muna nga ang palibot na pamutangan naman to sa ano, especially sa malapit na radius sa balay nga may victims ng cholera. Okay. Ang mga artisan wells na pamutangan na sa Matulog. Aha. Pero ma-shift lang ko very quickly kung sa cholera daw okay na kamuda pero dengue no yaho kita ko ring latest nga status. Ba, siling ko sobra na sila isa kagatos na record sa may area sang Mansilingan. Doon na maintain no gid ang mangin pagkatapuan ba? Yung ang sakto na no action art kay una-una ang barangay Mansilingan ang muling most populous barangay mo sa bilog na Bacolod. Plus pa nga adlaw-adlaw do halos nagaulan sa Mansilingan. So muna no bisan ano ta nga kampanya nga kinahanglan ipatigayon ang search and destroy, no, sa tanan ng mga itlogan kung posible mabawalan sang lamok. Pero tungkol nga daw ulan ti lamo gid ang area sa Mansilingan nga masiling tayo nga daw stagnant water na, no, tungkol ng ulan bisan sa mga dahon ng isigidang lamok makakuan. Okay. So mula na ang every time no, may mga tsansa kita nga makapatigayon sa information campaign pantangin na dayon no nga amo himuon i-practice ang 4S against dengue no kaya amo gina-recommend sang DOH kung sang CHO
na para mapasigurado na to na kung hindi naman mataklang dinggi, at least mapahagan-hagan na to, no, ining 4S against dinggi. Aha. So, ang record ninyo, hopefully, sagsiging campaign, information education campaign, panghawan dira and all, tani hindi na ni madugangan ang September 17 nga latest nga data, no, dira sa Mansilingan nga 102, pero subong sir, may base sa inyo monitoring, may mga cases pa nga ginadala sa ospital nga victim? May posibilidad, no, kay ina nga mga data tanan laban niya sa ospital amo na kabay pa nga mapalatali bala, no, mahadaghagan gid siya o kumapunggan na. Amo na mahimo ila kung ang tanan, no, ang tanan nga palimalay mag-practice, no, sining 4S against dengue. Why kita kay balo kung din iling lamok, no, iling may ages ihip ano siya nga Gypti, oo. Ihipti, ho. Ihipti, ano nang term siya na? Oo, ihipti. Amo na no, ginapangabay tagit ang tanan nga mga household, tanan nga palimalay, tanan nga tawo, sa talig mga ginikanan nga magpanglimpyo gid. Kada mula, no, ang pagpanggit nga i-search and destroy, no, ang pinaka-importante ang pag-search and destroy sang gila itlogan ka gila hukmuhan sa labok, ang ikaduwa gid ang pinaka-importante ang pagpatigayon na sang ay sa daki sa muling sick early Ay, nautod siya. Balikan daraton si Kap Boy Pico sa Barangay Mansilingan. Ang record sa CHO nga send rin sa aton sa email, no, pagi kay Doktan, may 12 cases na kitang recent nga death, 6 years old nga bata, nga babayi, taga Barangay 12. Ay, puwerte. Barangay 12, parang ni sa ubos na diho. Dara sa Manukan area, Barangay 12 na da. Makon mo na. Hindi ayaw gin magatag kumpiyansa, ha, kay kadelikado gid sang panahon. Kap? Hello. Sorry, ginotod linyata. So, advisory na lang naton, guro, sa public. Sulit-sulit malani, pero at least, ang amon malang diri mangin partner sa Barangay Mansilingan para marauntat na ning problema, bla? So, muna gaya nagkapasalamat iko, no, sa Action Radio, no, nga special check program kay permitted ka palawag nga para pagi sa radio nako gid balapad ang cover ya sa sining nga palawagan ti nila pangabay tagid, no, sa tanang nga mga pumuluyo sa Barangay Mansilingan, especially ang tagsa Kapalimalay. Amo gyud ang pinaka-importante, no, nga i-practice ang 4S against dengue, especially in ang pagguba, no, pag-destroy, ang pag-search sa pag-destroy sa mga ginabalayan sa lamok, ang pag-ula sa mga basa butilyan ng may mga tubig, ikadasig lang yung mag-itaw ng lamok, plus ang paghilalat ng bata o kung sinong gahilalat sa tulad sa malay, pag ikaduwang dakong hilalat pa, ipakonsulta gidayon, no, para matapla gidayon, no, ang pagkuhansang dinggi sa aton nga lawas. On that note, Kap Boy Pico, salamat gid sa time. Good morning, liwat. Salamat gid sa lahat, no, sa sining panahon nga ginhatag mo kag madamo gid sa kamat, no. Salamat gid kay mayo aga sa inyong matag. Ang napunong barangay sa Barangay Mansilingan, no, actually detalyado maningin padala sa CHO, luwas gali sa dengue, sa cholera, may mga cases man sang leptospirosis, no. Ang na-record mga 25 cases, for Bacolod, 5 ang previously reported nga death, pero 20 niya sa 25 cases buhi. Diba, kon mo hindi gin maghalakatadag mga munibabaha o ihisang ilaga kadelikado ina mo.